Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 10:41 Aksyon Radio Philippines Standard Time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Tres minutos nakaligas sa tak ng alas 10. Aksyon kon las 9. Daw nagabantihaw. Way pa alas 10. Las 9:44 pa lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Luwat, Bacolod City, Negros Occidental, kundo malabutan sa signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ang ginda kilala bilang #1 AM radio station sa Bugos nga Negros Occidental, kagasunod sa nga Bacolod sa Damlaglang. Fourth quarter survey sa nga Nielsen. #1 AM radio station, Aksyon Radio Bacolod. Din mga bahin sang kalibutan subong basta nakatutok na diri sa inyo sa dinga palatuntunan.
DYEZ Action Radyo Bacolod sa Isoso 4 sa Lilisuan. Sang inyo sinitag sa tagsa ka mga radyo. Isa naman ka edisyon sang sa nga palatunturan. Amaring programa nga nagapiod kag nagahimos. Sang mga balita nga nagsinigabong ako nagwi nasaag. Haling kaida sang kagahon sang aga sang udto sang hapon. Tob-tob ka si Sidmon hasta subong nga kagabihon. Yari kita sa Marso 16 tuwig 2021. 3-16 2021. Munang numero 3-16-2021. Martes nga makinis-kinis adlaw sang nga simana nga wala nagapugis. Basta Martes maka-aksyon inyo makaupod sa tubang sining mikropono. Kag mabatian sa kahanginan samtang kamo ang yara sinusilita sa tagsa ka mga puluyan. Ang iban nagapahunay-hunay bago lamang nakatapos ang panyapon. Sa mga nagamaniho naman o kung nagasakay man sa salakyan, basta nga monitor sa Action Radio, ina sa nga car stereo. Taxi drivers, POJ drivers, sa mga bus drivers maka-aksyon, pati na motorsiklo, tricycle, tricycad, e-bike. Mayara sang nakasabit nga monitor, AM monitor, sa Isoso 4, nakasentro. Sa mga nakatutok na sa ato sa live stream sa official Facebook page sa Action Radio Bacolod kag sa YouTube Live. Kamusta kag welcome sa inyo tanan. Oy nagapahanomdom sige hapon ini nga panatuntunan. Sa ato sa mga ka-aksyon nga sa gihapon may mga dapat kabutandaan. Kag dapat nga sundon nga kasuguan sa Bacolod. Kagabogos nga Negros Occidental, dugay-dugay mga ka-aksyon. Ari na kita magatupa sa alas 11 sang gabi. Magapatak na ang ginatawag nga curfew hours sa Bacolod hasta alas 4 sang kagahon. Taran-taran nga wala man lang sa importante kag emerhensya. Nga kalatuan o kon helikoton. Puli na kag magpahuway sa inyo sa nga balay. Bangod base malabayan kamo sang mga nagarovig mga otoridad. Tanod o kon kapolisan. Mga miyembro sang ginatawag nga Crime Stoppers. Mga volunteers naton maka-aksyon nga nagabulig man sa ato sa mga otoridad sa papabilin sang kalidong kagatawayan. Majakpatan ka mo, makatulgin inyo sa nga ulo, pati inyo sa nga tingkoy daw. Sang pamayad, sang pinalidad, hindi magpasaway, hindi gid magpasaway. Kaya man subong panahon, budlay pamansahan, sang kasong inyo sa nga ngalan, kaya ang pinakabudlay maka-aksyon kon kamo ang pagamultahan, nga wala kamo sa ginugbayad, basi inyo sa nga tupan, community service nga ginatawag. Amang limpyo kamo skilid sandalan, manilhig kamo, o kung manghilamon kamo, pati gani basi pagpaninlo skalog na punan sa basurahan basi magyan nyo. Itubsokid sa inyo sa nga kukote. Yang sitwasyon sa boundary sa Bacolod kag Negros Occidental, kag madamo-damo pa nga mga lugar, hindi pa normal, bangian pa, kiwi, o kung sa simple nga sigulianon, abnormal. Dito sa Metro Manila, maka-aksyon sobray sa klibo ka mga tao to. Ang pinangdakop mga ka-aksyon nagsupak sa curfew dito sa Metro Manila. Ang Metro Manila sa mundo nagbalik amat-amat ang nasa nga problema kung nakasos ang COVID-19 ang istoryahan. Ang mga tao gahambal na nga natakan sila mo. O galing kay kung maghalama lang sila kapinasaway, sila magyapon ang mabalikan mga ka-aksyon. Dabo pa ito nga mga lugar sa Metro Manila, sa Quezon, dito sa area sang Manila mismo. May mga lugar nga ragyapon na paidalom sa lockdown. Kaya imbes nga magganubo, nagbutsyog ang kaso sa COVID-19 sa ilang sa lugar. Dugangan pagid sa sining panibag-ong variant naman sa COVID-19. Yari na nagsulod diri sa pungsod sa Pilipinas.
Sa ato sa ringa news center, mga balita national, international, ano man nga sahi sang balita, sa ibang gabahin sang kalibutan. Aksyon ang defensor. Ang ato sa ringa patrol, temprano pa naglibot mga ka-aksyon, kaya na temprano pa. Dito una nga nag-aabot sa isa na naman kakrimen nga naglundan sa barangay Maaw, Sunad, Sambago. Aksyon John Diaz with Aksyon Nexon Tahom. Ang ato sa piloto sa patrol. Sa piyak na rin nga hunghungan o kung piyak na rin nga kwarto. Piyak nga cubicle, diri sa technical control. Aton mga katuwang puwersa na action Henry Spulgar with action Elway Dutelios sa ato sa nga information technology o kung IT expert. Singkwanta minutos na nakaligas sa tak ng alas 9. Apang-pang Japon tiyempo sa mong no. Mayo-mayo-mayad bihad na lang kung nagabi kay ginayampunan sa nga kung kaysa mabunobugnaw nga dupoy-dupoy sa hangin. Kung kaysa nagaguom kag nagagulugal oman sa langit. Mamoyoon talang hindi lang magbalik ang maulanon nga tiyempo bisa pareho sa nagligad la. Na pagsulod sang bagong tuig, pagsulod gid sa unang semana sang 2021. Atong bidudakan sang ulan ang Northern Negros, ginabaha ang madabong nga lugar diri sa Negros Occidental. Inyo ka-aksyon Marlon Hirovaya, thank you in advance. Salamat gid temprano pa sa mga nagmonitor sa ato sa nga live stream. Atagan ta sa konstisyaro nga dugay inyo sa nga mga mensahe nga ginpadala. Ano bala mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan diri sa inyo sa nga para tuntunan Action Night Patrol. Ang sabahin sa nga balita lokal mga ka-aksyon, baw ang palamatin-an sa mga tao sa Pilipinas. Halos na mongol na sa nga balita ay hindi lamang sa COVID-19 kundi pati sa mga krimen nga pagtiro patay sa mga tao. Ang ginatawag nga shooting incident kung hindi ambush shootout. Hindi gani hungod nga ginabantayan, ginasundan, kag tirohon mga ka-aksyon. O sa mga binugoy pa nga istorya, ginatinggaan sa nga bala. Ang iya sa nga lawas, iya sa nga ulo, o kung naman nga parte sa lawas, ang kalabanang nga kabiktima mga ka-aksyon kalamatay gid. Ang barangay Maaw, Barrio Sunad, Sambago, Negros Occidental. Subong nga hapon amo ang ginsentruhan tutok sa mga tao. Labi na sang plastar una sa Aksyon Radio Bacolod by Action John Diaz. Ang inisal nga detalye sa ring isa ka lalaki nga tinero maka-aksyon. Ting kalabanan nga nagaboritor sa Bago City, partikular sa may barangay Maaw. Nagkanto ginabat amat dito sa area gid. Kag nakabig nga National Highway dito sa barangay Maaw, Bago City. Panibag-o na naman kaso ng isang pagtiro patay. Ang negosyante mga ka-aksyon, akon ang biktima negosyante, ining quarry operator. Bonsilingon mayara sang quarry siya nga negosyo dira sa Bago City. Nagapauli na kontani diri sa Bacolod. Sining hapon mga ka-aksyon, nagdulong siya sang siguro gasolina o kung krudo man nga nasunod sa container sa lugar sang iya sa nga negosyo nga quarry dira sa Bago City. Nagbalik siya maniho sang iya sa nga pick-up Toyota na parang nga puti. Pagabot sa may Purok Valero sa may ginatawag nga crossing mining. Sa barangay Maaw, ang lugar mga ka-aksyon magkatimbang tuman kalapad nga property. Katubuhan property wa isang tanom nga tubo. Mga hilamon ng anagatinubo mga ka-aksyon. Medyo layo-layon distansya sa mga panibalay. Amo to kainang medyo na dugay-dugayan pa. Nagligad pang pila ka minutos. Antes na tukiban na piyaran nga ang nagapundo galing nga pick up. Kaga ang tao nga nakiara sulod. Dunglay ng yasaling ulo. May igo gali isang bala. Ang kristal sang isa nga pick up abi sa mga tao nagaparking na nagaparada las kini sa dalan. Purok Valero barangay Maaw Sunod, Sambago.
Ang mga residentes guro may nabatian man nga lupok pero way sila mag dahom nga ang lupok to nga nabatian ang to galing tiniro nga driver sa nga pick up ho. Igo ini siya sa walang abaga ining biktima ang balati lumusot sa isa nga abaga sunod sa isa nga lawas. Yang salakyan pamundos kilisan dalan. Tugtog ka nakitaan din sa mga tao nga ang biktima sa sulod sa salakyan. Ang ulo niya nagadunglay na. Di pag-abot sa pulis, way naging tandog ang biktima. Ginhimo sa investigador sa nga bago PNP ginusisa na labang nga tao. Ginbotagan sa nga police line. Hasta ang umabot ang pila ka miyembro sa pamilya sa nga biktima. Una to nga nag-abot daw iya sa nga bata to. Mga abyan niya nag-abot man kag ang trabahante sila sa quarry na interview una sa Action Radyo Bacolod niya nagsaysayban sa iya seringa na ibaluan. Inulat ang investigador nga miyembro sa scene of the crime operatives o kung ginatawag nga soko nga sa masami nagahalin pa diri sa Bacolod City. Namitani kung kada syudad no nindalag ko ba mga syudad butang sang ila sila kagwalingon nga suko operatives. Kaya kung matabo ta nagaling krimen yang kakinalang sang suko investigator, pareho-rayo ti malin pa nis Bacolod City, wala ton pa. Ining biktima 49 anyos, hindi talaman maalat. Hindi maalat italaman. Nag-star siya sa Yanson Ono Eroreco Subdivision, mandanagan din sa may sunad sa Bacolod. Pero kaangay lamang nga nanging suki sang krimen sa magpatay ang Bago City, no? Kay man kagabi, may araman sang 70 anyos nga lolo. Sa edad na lang ko tani sa saling nga tinuga ni ho. Gingaan pa tani sang medyo malawelibig kabuhi ni Proti, ginungkod patay ho. Sang saling nga tagalutang siya tiro man eh. 70 anyos nga lolo, gintiro man patay sa nagapungko sa hollow blocks. Sagwa sa isa nga balay dito sa barangay Bago City, Japon. Ang gamit nga pistola dali ang pusil 45 kalibre. Ang gintiro sa biktima. Kaya mo sa mga kapulisan sa nga Bago City PNP. Isa ini kahangkat sa inyo sa nga abilidad, sa inyo sa katanda kung paano sulbaron ining krimen noon, duwa ka krimen nga pagpatay. Atagan ustisya ang pamilya sa mga nagkalabiktima. Hindi nyo pagsundang pila ka mga pulis nga assign sa pila ka mga stasyunan sa iban nga lugar diri sa Negros Occidental. Natubtob lamang sa investigasyon. Di ta na pamunuhon ang Bacolod. Ayang Bacolod noon kabalod na maka-aksyon kung napila ka mga krimen gawin masulbar diri sa Bacolod City. Ang katabo sa masami mga ka-aksyon, tubtob lamang sa investigasyon. Nagtubsok, nagungot. Ang kaso kag nalipatan. Ginasiling sang gapakilala nga mga maayong opisyal sa gobyerno o mga otoridad nati isolated lamang ang kakatabo subong nga mga kaso sang pagpatay. Isolated, normal lang, kag hindi malikawan mo na. So, susip kag Maria Patawara. Isolated, pablaning nga halos hindi na gani may sipan mo. Ang kanamoon sa mga krimen nga pagpatay ho sa Bacolod sa Negros Occidental, sa Western Visayas o kung sa Bugos nga Pilipinas. Amalaw ka mo kung pilang record mismo sa Philippine National Police o kung PNP. Sa una lamang nga bulan sa nga tuwig ni nga 2021, may 114 ka mga krimen nga ang naghimo sa riding in tandem sa motorsiklo. Ang ibang nga biktima, halos kalaban nga biktima, patay gid, mayarapan di buinas nga nakaluwas buhi. Amoning datos ang presentar ni Senador Richard Gordon, nga pasa sang PNP man, si Gordon chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Amoning presentarya sa investigation kung pagbalik sa investigation sa implementasyon sang Motorcycle Crime Prevention Act. Nagligad ni nga bulan sa Pebrero mga kaaksyon, awining Motorcycle Crime Prevention Act di umungot man nga sahi sang kasuguan diri sa Pilipinas. Waya na gintunan sa maayo antes implementar ni.
Kaya naway mini unto mga kaaksyon. Umamo man sa pila ka mga ordinansabla. Dari sa local government unit sa LGU sa Negros Occidental, pati Bacolod. Wagi lang, tining Motorcycle Crime Prevention Act. Pag-uni sa mga kaaksyon, preska ko sa mga isda pa. Ay sa nga tuwig 2019 lang mo. Ginahimo bilang isa kalayakon kasuguan dari sa pungsod sa Pilipinas. Ang 114 na record halin Enero 1, Tob 31, ti isa lanik bulan sa bugos ug alik ini nga Pilipinas. Dinamo-damo na pero may pagduda pagkading pila sa mga ka-aksyon naton diri mo sa gimpresentar nga record ni sa PNP. Kay ang opisina mismo ni Senador Gordon, mayara man niya sang kaugalingon nga monitoring sa motorcycle-related crimes subong nga 2021. Ang ilang sa nga record ang biktima patay, no? Patay niya ang mga nagkalabiktima. Tiyang opisina ni Senador Richard Gordon nagsiling nga may 55 ka riding in tandem killings halin lang Enero 1 hasta Pebrero 17. Subong nga 2021, January 1 to Feb 17. Kambal ni Senador Gordon, unacceptable to the Senate of the Philippines. Ang kakatabo subong tuod gid man. Sino may mga siling nga okay lang ni. May kaso gid. Kaya that is unacceptable to every Filipino. Kasi nung una nga basulon di blata ka gobyerno man. Kung hindi magwaras ang taga-gobyerno kung kaisa mga yara sa otoridad. Nagapakuribong man nagapautimol man lang. Why nagid ka mo sa iban nga nadumduman dahaw, nga ideya haw. Melang otoridad man nga seryoso sa ilang saring obligasyon trabaho nila. Protect daw halos klabanan gid no. Na kung di mo gani pagpipion ang abaga daw ginapamayan lang ang kaso. Ano may madumduman mga iban nga ideya ba? O kung mapag-on nga tikang nga dapat amaning himuon. Inang piho-piho lang at least makapahagan-hagan man lang. Sining sunod-sunod kung seryes ang krimen nga pagpatay. Dari sa Pilipinas, anong plano sang Senado haw? Kung pangbalikan nato na resulta sa ila sa naging panghimong investigasyon lang gani hasta man sa investigasyon di bla? Naway man sang mayurang kalabanan da? Ang siling ni Senador Gordon, ang Blue Ribbon Committee nag-investigar man sa ginapatihan or ginaaligar Miss Fisans. Magsiling Fisans mga ka-aksyon ay na Tagalog pati pagganap. Miss Fisans kung sa mga titulo sa kambahanon maling akala. Kagano pagid malfeasance, maring sala sa ang isa ka public official. Kag non-feasance, ang kabaslawan sa pagpatuman sang kasuguan, correct? Damo gid man paslaw. Ang gintumod diri nga kasuguan ni Gordon amo ning implementasyon sa Motorcycle Crime Prevention Act. Nangin layi ini maka-aksyon sa tuwig 2019. Way mayong plastar, muning natabo guro ni. Ining Motorcycle Crime Prevention Act mga ka-aksyon ang tinutuyo sini para protektahan ang mga tawo diri sa Pilipinas sa krimen na ginagamitan sang motorcycles. Ang himuon diri ang mga motorsiklo butangan sang mas dako, madali mabasahan, color-coded number nga plaka agod mahapos sa mga eyewitnesses nga ma-identify ang number plate sang motorsiklo na gingamit sa krimen. Sus, tak-an na ang mga tao mati sini daw nga sa isa sining plano ni dugay na ni hasta lang Japons plano ni. At ang pagpati subong sa mga tao mga ka-aksyon ako na ni ang ma-implementar gid man ayhan ang kriminal magamit sa mga sining nga sahi sa motorsiklo. Mal-inyo kung lain naman nga salakyan nila sa gamiton. E pagkalaulaw gid no. Daw mga dugangan katulting ko ini Maria kag Juan magamuni ang plastada diri sa Pilipinas daw.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Kundi ginadusog gid man mga kaaksyon ang pagbutang sa ginatuwag nga body cameras. Body cameras sa ato sa mga miyembro sa nga PNP. Now diri sa Western Visayas mga kaaksyon, nagumpisa na ang pagbutang sa nga body cameras sa pila sa ka mga kapulisan. Amayara sa 264 na ka mga body cameras ang na-deliver sa supplier sa City Police Stations sa bugos nga rehiyon mga kaaksyon. Iloilo City Police Station, Bacolod City Police Station, Rojas City Police Station, Pasig City Police Station, kag sa 19 ka mga police stations dire sa Negros Occidental. Ang tinutuyo sang body cameras para mamonitor para nga masiguro gid kung ano ang tutuon nga natabo sa isa ka operation sang PNP, sang pulis. Sadya niyo laton tani mga kaaksyon kung marada akong pati ko. Ako mabulig di sang sading body cameras. Itapik lang butang di blaw na gadget sa lawas ang miyembro sa PNP. Kung mag-operate sila, recorded na sa parang balaan kung ano gina natabo. Sino ang nagasugid sa kabaturan. Mayone. Good. 10:06 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Saringabahin. Ato na hibalaon ang observation report sa ato sa patron. Naglambiyong na sa mga tanion sa mga sulodlon nga lugar. Ang sa pila sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod City. Observation report sang patrol with Action Jan Diaz standby. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action Jan! Bayang kami, please come in. Eto na! May gabi-aksyon mga gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Ang patuloy, gabi na kami nakabalik ka rin dito sa may syudad sang Bago. Kabulukan naglibot-libot kami to anay sa may Bantayan Park, bra? Katahom na akong sang gabi. Bantayan akong gabi, no? Oo, sa picture Action Jan, believe ko Believe kag actually action mar ang napicturean gali ari yung listo sa may kalanan tahom pagidiri sa wala sa Boulevard paginila. Aperte katahom to may mga flag to sila. Pwede ka gito ka puno pa picture. Naglibot kami to kay TV mga pulis bala nga nagronda. Nag-observe kami to sa Action Mars. Sini nga gabi antes kami din magbalik kaya bala mo na wala yun nun to na lang na ito tare madyato mga kapulisan nagalibot. Ano naman sila kung kamusta kagano ilagi na brother Action Mars. Mas tahom na gito kay ginpasiminto pag itong dalan. Dalan pasalod. Di ba ang sa Kalanaan, doon abala sa may Bantayan? Oo, okay. Ang kalan na kabay duta, no? Abali sa tunga na sa portion. Yes. Okay. Nakita naman na sa na. So ginimo nila Action Mar, sementado to subong nila ang isa ka road natapos na. So talaposon pag itong piyak para magtimbang para dirang alagyan ni Action Mar sementado na gid. Mayo na to kay so nabektig bisan la weekday subong. Akaramo to sang nagalagaw ya, akaramo to nagakapanyapon. Karamo to nagalagaw Action Mar mo sa may oras pero pulis damo to naka-on standby nga pulis mong may mga kada pusod sang dalan. Mayroon sila outpost nga ginbutang. Tapos damo guro sang pulis ang Bago, PNP gibutan ni Police Major John Joel Batos Batukan. Nga nagabantay dito sa area kay may mga portion na medyo dulom-dulom bala. Pwede ka padulom ang iban pero may pulis may nagabantay sa lunahan, di ka makagusto. Kung gusto ko dulom-dulom makangkaon-kaon to at pwede ka gito katulotambay Action Marlon. Anyway, Action Mark, ang sa tumatag palamati, karon nga gabi namin to yung post palibot ng syudad. Then langit, wala ng panahon, karon nga kagabi yung diri sa Bacolod. Wala yung tanto mo sila ng pag-ulan, kay inalas nga hapon, Action Mark, nag-ulan. Pero pagpatak sa rin gabi, way na tinaw, linong ang palibot sa syudad. Way isang pag-ulan, ang aton nga madala nun, masulog ko sa Gyapon, top-top sa Niman, nga matanion. May nagalambiyong may nagabiyahe, nga masalakyan, di ba sa nga jeepney, ganit ko papahuli, parang aton magkakson, wala sila sa dapat kakulbaan. Kay tinami aton nga damok nagamaneho o kung nagabiyahing masalakyan Action Mar. Antis pa man ang tanan, munuhon ko lang kay total naga Facebook Live
live na ginman kita. Congratulations gali no sa tanan nga magka-aksyon ang Action Radio Bacolod ang mga magpinakadamo nga Facebook live o kon Facebook like sa subong no. Diri sa may Negros Island Action Mar. Wow. Kay Action Radio Bacolod pila na ta 500,000 plus. So Wow. bato nga sa milyon ang aton nga Facebook like. Actually nauna ni Action Mar ang Facebook live, like gali na uli pa ni ganin naton isip. Kaya ang like naton niya gadlagan na 500,158. Pero aton niya bala Action Mar nga follower, dangat niya 570,000. Galapaw na kung kwarta ni Subanes mga milyon niya. Wow. No? Ang aton nga mga ano. And I mo ning pinakadako subong diri sa may Negros Island Action Mar. No? Ang aton nga no ka Facebook like. So damo Yes, ka everyday ga saka abing ga saka sila na agadamo bala. Plakpak ka na, may plakpak ka na, oy. Sige rin. Ako na mga happy 500K sa pagkaran nga mga ka-aksyon. No? So, half 500K, half a billion. 500,000. Billion. A million. Million aksyon man. Okay, 500,000. Oh, 500,000 lang. Tumas million no? na. Okay. Oo, amo na ang aton subong nga ano. Meron to dira ano sa iban nga din nagabunyi ang iba naton nga magka-aksyon no, naga-share man sila. Amo naging layout na aksyon El Rey 500K likes. Congratulations official Facebook page nato na dako pag ginakay kay na vlog FB live ko aka naman damo sa naga-monitor gali bisan iban nga lugar no. Kung may amo ka na aksyon mga buto ko papili kay Goro Gobernador do ka na ni Goro no. 500,000. Oo. 500,000. Kasi milyon to di ba? Oo. Ang nagsasanan 2 milyon ang aton nga voters. At pwede guro ako pili ka gobernador ko may pabilid kay ko do lapot na guro. Convert na lang sa kaso. Convert na sa kaso mo nung pinakamayo. Sorry, convert mo sa kaso. Ang 500K action mar, no? Mayo man na kay T, nagasaka. Congratulations sa puntaran nga maka-action. 500K thousand na kita do kadamo. Do nasanaran ko action mar kada bulan. Do may mga good news. Kag may mga award ang action radyo mong. January, nag-best, kita nag-number 1 kita sa survey. Nielsen to bala, nga nagwa, nga 4th quarter survey, nag-number 1 kita to. Pagka February, do mga awards naman to action man ang ginpanagtag sa Tingog Gagandurawan Awards. 5, pati Icon of Radio, dalasa naman to for the third consecutive year. Pagka sorry naman, 500K thousand naman kita. Do every month, dumiyara pa Consuelo sa Action Radio Bacolod, no? Ano lipat ko dito itong ginpadala gari kay ina ni Papangman, kay Dicto Blackson man sa lugar. Kung wala ta to action man nag-report, wag ito kabalong palibot sa area sang Purok Barangay Maaw. Pagkabati nila nga may nagbalita, amo na to ang mga tao palibot action man sa Purok Balero, why gidya ka muang nga to galing sa area dito, ginlutang na to, no? Pag-report naton nga nag-flash dito sa area, Big Toxon Mark nagdamo tong tao nga nagpadulong sa lugar kaya nagaluan gila isa ka shooting incident ang nagluntad. Kay kung ikaw aksyon dyan, mag-agi ito, be. Mag-agi ito. Do alat tinted da ng kristal sang isa nga pick up. Maglabay ka to, kapinsar dyan, tao nga, na pa, huway lang skilidalan mo, driver. No? Ang bato nila action Mar, ang sa, nga ginatsak naman kay ina, bisan sino ito kalabay, do wala, dyan kay sarado, big iyang bintana, dito wala lang man itong atos kilid ng salakyan. Na to vlog lang gito kay may nagbuta na police line pero kung wala lang to wala gito may nag-mind action marmong igo sa bala na hindi pa makita. Hindi kaya ito sa dalom lumapos kiling bala no lapos na dito sa iyang abaga lapos sa pamabaga dito sa ilok action mar anong gingamit nga po siya action dyan? Initially do 45 ati karabay na kapurusado na nakataba kalibre 45 nga naman lutang amo to isang gingamit pero i-check pa to nila kay do ito ang basiyo do wala na kina-identify kung may napulot sila nga basiyo Black Sun Mar kay ang ila to nga paglantaw basta ba naglubongaw kay kung lantaw mo to Sun Mar wala layo tong pagtiro ang aton pananawan ang bintana tumabuka to Sun Mar kung layo so ginapatihan nga close range
mahimo close range kaya nga wala naglitik ang bintana, wala yung masyado impact. Kaya doon nagbuho lang gito sa Blackson Marlaw ang bintana to. So posible gin paipingan sa sang gunman. Dako gitong posibilidad diya nga iping-ipingan to sa sanggan man. Kay ato mga litik-litik to Action Mall sa punta sang bintana, ako rado sa bintana Action Mall, mga ano lang to, pag-abre ba na nila? Na doon nag-crack siya, pero kung wala to nila ginabrihan, why siguro nag-crack ang bintana sang salakyan mismo. Buho lang siya, agis ang bala, sir, ko lang siya. Oo, sir, ko lang ito ya. Dali lang ito sa may, ano ba? Alabriyan, di dumping, dumiga click na dabla kon automatic imong bintana. Dali ba dumping na bla? Ang doga olbo na gulpi, ang ito dumping na natuon gurong baril. Kay pagtiro, no? Di natuman ang ngalan, papang na, ano pang, kay may mga ngalan, dali mong nga matamyaw na sila. Mayroon gabi kay Kagawad, Edwin Campo, ano sang barangays, Action Mall Maaw, at ito na sa area. Kaya nabatian niya ito galingin muno, walang kunara sa lugar si Kapitan. Sa barangay Maaw, amo ito nagkanto sila sa lugar. Aga mo nito na sila. Si sa sakon, nga bala ka lumang sa Action Mall, nga wala si Kapto kay na, kay naging katuang kami sa may bukid, gila yun. Arad ang balay ko no sang ato sa ding listener, mga si Imbong Diocampo, bla? Nas Kagawad Imbong Diocampo. Okay. Siya to kaya si may istorya. Oo, nagabalsakon nga nabatian niyang ambal mo ang muno mo sa radyo. So gini-mind si Cap, gali kasi Cap gali maging kantuan sa bukid at siya matulak sa corresponde. So ano tong explanation niya kagina, nalipat ako magmuno. Si Ma'am Ronalyn Sumayang, no? Kasi Ma'am Rona Sumayang dito sang barangay kasi si Ma'am ano ba na? Antipuluhan, no? Sila to nang naga-monitor kay ina, nga nagkadto gito sa lugar ya nakailis pa sila. But kinakabati sila sa aton nga flash dito sa area, no? Mga gabi lang liwat kay Kapitan sa barangay Maaw Kagawad Imbong Diocampo dito sa may area kay ina. Nakakita ay man kami pero may numero din si Cap kaya balay pamyawan na sa kono ipasa ko lang si mo ning aktibo yung number Action Mall. Sige. Anyway, man gabi makunog ka patamyaw ti mo mistra. Si OIC das ng tangob Ma'am Luz Atienza. Kantok mo to, Kaya nagkanto ko to kay na sa may barangay hall. Balik kaya bisita ko, no? Kay Tikbuas, mapungko, nagid ako na doon, hindi nagid ko na mapunggan Mabalik na sa pagpangalagad si Barangay Kapitan Noli Villarosa sang Barangay Tangob. Kaya natapos na Action Mall ang ila diri nga suspension order at wala sa ginadegara na Maria sa social moderation program. So subong actually nag-end nga adlaw. Pero ma-end sa karon pa tong gabi, no? 11:59 PM. So pagkabukas sa aga, 12 midnight, o kung 12 a.m., 12:01, mga pungko na sila balik bilang Kapitan Action Mall sa barangay. Why isang man nagpalitson to? Wala litson, pero may mga tarpaulin to nagpalibot. Tatlo ka nagko ka tarpaulin mga lapad, guro do, ang kalabaton siguro sa tarpaulin. Pilagi ng pahamtang, mga ano to, guro mga 8 by 6 feet. Ako na ya. Karatula, tatlo kabilog, may diri sa may gate, may ara sa may barangay, Tangob nga ngalan, dito sa entrance, may ara pagid. Sa iban nga mga tiyanggi, ito may mga gagmay, pagid nga mga karatula, no? Pagid, Dapat nakabutang, ano ito nakabutang, galingan? May ari ko di mo? We are happy. We are happy to... No naman, we are happy. We are happy to welcome you back. Honorable Noli B. Villarosa, mo na siya? Oo, mo na siya. Kana. Mo tong nakabutang mga tarpaulin dito sa may barangay. But silingon, malipayon sila nga nagbalik na si Kapitan Noli Villarosa. Oo, malipayon sila sa may barangay hall. Dapat magpinalanggaan na ang mga taga-barangay Tangob. Gani, ako ito na ang bagay na, na-istorya ko si OIC, ano mong nang Luz Atienza, sa ilagali sa Tangob, aksyon, wala problema. Pero may ari di sa kabarangay, sa Bacolod, nga doon magka-problema, ginigurubas. Kaya nga, hindi mo naog. Ara. Sadya na. Sa barangay 19. Oy, ara. Hindi mo naog ang OIC Action Mark, ang balya mahingyo diri sa DILG, nga bala gusto ko na tinloanan ng barangay. So do boss ko do hindi to manaog bilang OIC Kapitan Mong sa barangay 19. Di mabalik na to tali si Kim Peramo. Si Kim Peramo sa barangay 19. Barangay 19.
galing kay si OIC Oras, do may ayo to, rason kung nga do hindi siya na maghahalin bilang OIC sa barangay. Oo, dira aksyon na dyan, may mga hindi madapagintadihan ay ang mga opisyal sa barangay 19 da. Oo, tito Oo. mo din matabokson Mark, kay Oo. kumusgi ka do beras, may ayo gidya sa JLG, sa bisan sa alkalde, amo tong wala ba naton sa nilabot kay nakit nagpabago tubla diretso, pero dito to talaga tong pinakatuyo. Galing kay do hindi sa kunan mga naog kay may luyag isa nga imuon nga para matadlong dirang barangay. Ay tidan taon to na boss kay tapos suspension order mong. Okay, aksyon dyan balantayan mo, boss. Dua. Ang barangay Tangob nga barangay 19. Oo. Oo, ang isa ka barangay man, barangay 11, Evelyn Taasan, why ni problema ya? Why ang tango buhay man to problema kay si OIC Los Atienza, yung mabalik yun sa pagkagawad. Pero ito yung ibang daya, ang kagawad. At yun mo na sadya dahil. Amo na to, na matabo, no? Tinatayan inabuas, ang ubtag barangay 19. Sige. Ina ko manaog ang OIC. Tati, duwa ang kapitan. Dapat sundon aksyon dyan ang order. Kung may order, Galing kayo wala na order, action Mare. Reinstatement order. Reinstatement. Koy bali tapos do. Tapos na ilan sa din nga 6 Suspension. month nga suspension. So may kinamatarong kay nga magbalik ang gin-suspend. Oo. Kay actually daw wala na siguro ginapamanawagan reinstatement order. Kay ano lang na dugin tapos naman nila ang ilang sanction. Tiba lang tayo na buwas kung ano matabo, kung manaog o kung hindi. Ngaling di ba naog o isito aw? Yes, sadya gini. At gano'n na matabo man? Dalon yang pong lamisa, gablongkoan niya eh. Wala tagda, no? Kaya alin sa sugod nga nagkaano Maria, tubtubag yung buslan, tubtub nga bago na, doon sa tangob ganyan sa Mar, may una to, di ba nga nag-IC? Nag-resign man to, ati subong bago, mas mamlos at yan sa, mayroon ka nagdugayan, si mamlos do 4 ka bulan, kaya siya nga nagpawalagad, Action Mar. Bilang OIC sa barangay Tangob. Pero pasalamat man sa ang ilang ayo sa mga kagawad nga iban nga pululigan na lang. No? Kay para man sa kaaywan sang tanan. Na-interview natin si Ma'am Luz Aris sa ating interview. Nag-serve ka rin sa barangay as OIC for how long? October 22 after the present day. Okay. So, kaka-out naman ang for 4 months. Nakabiglang months. One thing yung may sadya-sadya, may subo man eh. Kung hindi sila mag-support sa ako nga mag-bully, kaya ang ayaw ko lang hindi ba nag-permanente ako na kung hindi ko niya gusto ko lang yan nga mabulig lang ba na kaya ang panahon talaga hindi kayo subong hindi kayo sa legal kundi ang subong kapakasto kita sa palabuton o gahon ka subong pagod nga palabuton sa maging mapaayo nauuma sila sa ako 100% pero ang ginahimo nila kita naman nimo gapalik-balik sa inyo nga ano na kaya wala na ganingin pag ang ako lang yung kwantermi mo yung ito yung sa nagabi nga kabay pa nga iwagan nito yung ilang sisar mga upod ko magbalik na sa normal ba lang ako na mag-tawhay ang tanan kaya ang progreso sa isa ka lugar depende na sa pag-inupda na sa tanan mo kaya mas kinanong mo ka rabira sa isa lang kung wala kang buli ng iban para panimalay ka lang walang ginigana lang mag-ibig lang kabataan kasi wala lang hindi mag-ayuhan ang pamilya pero so far nakaalala ko ulit kapitan kung ano matabo right after that assessment habis Why kami nakakita? Why kami ka-istoryahan? Dahil niya? Siguro bukas na kami makakita yung kanay nga mag-istoryahan. Pero bukas siya para magbalik sabi ng kagawad. Wala yun ako niya kanya. Ako niya servisyo sa Pumuluyo. Para lang antes ako madula sa libutan. At least nakaservisyo ako sa mga Pumuluyo dire nga mga napaninit sa ilang mga estudyante ko man. Sila nga mga ginikanan, estudyante ko, kabataan na estudyante ko. Bidugin continue ko lang yung servisyo sa ila. Para I will make myself busy. Hindi ko mag-stagnant ang ato nga pinasa. Kung ano ako mabulig ko, santo sa masalangan ko, mabulig ko. Dapat sa pasalamatan, namaluyag po pasalamatan. Salamat po kung ako sa tanan-tanan ng mga puluyo sa tanong. Ang nagasuporta, kaya wala nagasuporta, pareha siya akong tanan. Okay na sa ako niya.
pasalamat ko sa ila. Siya daw nagtupod na siya sa akon sa kalipay at sa kasumo. Para kasi sa akong tupad. Sige, ako ginaya. Kaya ako lang sila sa ibadla na ang istorya ko no, hindi man maging interesting kung wala sing ginatawag na itong may artista kag may kontrabida si Ganami, ginaya ko niya kaya gusto mabatigan mo din ang Ganami sa isa istorya kung may naga-kontra. Action mabatian si OIC Luz Atienza na hindi magkakaroon ng tubtob sini nga kagabihon Action Marlon kay Boas expected na nga mga pungko bilang officer in charge sa barangay Tangob si Barangay Kapitan Nole Villarosa. Mabuot Akson dyan, isa sa mga mabuot nga maestra sang una dara sa Medela, si Ma'am Luz Atienza. Kaya nakaagi man ko na nga isa man ko na sa una sa estudyante niya mo. Gani, estudyante ako no? Oo. May pagkita ko ng estudyante si ano ba? Action Red Salgado. Oo, taga-Tangob na sa una, si Akson Red. Estudyante man ako na sa una. Oo. Di mo no, ito kagina, itong lawag, ito iba niyo pagiging mga estudyante, hindi ko naman dumas, hindi ka damos, sige pang lawag yan. Sige. Pero nakabinanda kay OIC Los Atienza, no? Monitor na sa. Oo, tibuas, bantayan nato ni kung anong matabo sa ibang mga barangay. Nagabihan kami, Abi, na namo na labot ang barangay 19 sa Japag ito tani Kung anong rason, kung nga hindi ito manaog sa pwesto bilang OIC, ang acting officer in charge sang barangay karon Action Marlon, ha? Kaya mo na, ang pinakaroon ng sitwasyon sa palibot ng syudad, karoon yung gabi mga mabituon, gili, doon gili guro, ulang, gili kikapaang Blackson man. Gano'n. Ang panahon, ang sining nga kagabihon, iba nagkaparoon na sa gwasing nga balay, kung malibot-libot, is Bacolodri, iba nagkaparoting panguyab, paang iguro ay, kaya kung kita mo iba, no? Haway kiniguro na initan, dali ang sa may Loksing area, di ba? Nagkapaw na yun, nice nga, bika ka pa rin iba. Iba di ka pangin lang, hindi ko makairos bika kasi iba rin sa may Loksing nga porson. Nakaksin ka rin bantayan, detalye, kinagkasana naman sa bypass operation ang police station number 7. Duwalang sa nagabi, dumagi nakasana ang bypass operation sa palibot ng syudad sa Bacolod, mga ka-aksyon. Pero sa tataran yung mga ka-aksyon, tandaan, isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tunlabas mga kadto ka mo sa Life Extension Clinic, may aras ang 10. Sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. The sponsorship is brought. Okay, thank you. Dari kita sa mga nagabaritor sa ato sa live stream, Alex Fuentes listening, watching, karama si Gerard Barella, monitor kami di ka sa ko, Jessica Barella. Rimar Gicano Haliazgo. Good evening, Action Marlon. Monitor lang kami di sa may sitio Lupa, Barangay, Sag-ang La Castillana. Glebeth Garcia, good evening. Aaron Tagonera, watching from Cebu. Jeff Magtubo Hamantok, listening. Marilyn Mendoza, Trangudan, good evening. Jody Florentino, monitor. Marlo Hostado Cledera, good evening. Keep safe.
everyone, hambalya. Jeff Magtubo Hamantok, shout out lang din sa Barangay Luna, Cadiz City. Helmon Garbanzos, good evening. Okay, Ana Andrea Famoso, hello. Alex Montesa, nagabanitor na sa Marlon, mayong gabi na, upod lang sa programa mo from Hinubaan with Love. George Amparo Jr., Panemeo Sir, dari sa May Laguna, Amparo Family, salamat. Alex Montesa naman, okay. Melchor Rita Ferrer, Yvonne Boyser, good evening, Axel Marlon, Dan Sherry, salamat. Guillermo Clarito, good evening, upod ang bugos nga puwar sa sang Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Sa pagpanguna ni Guillermo Clarito Gibo, kami nagaugyon sa imo sa nga programa. Russell Gomez, okay. Guillermo Clarito, Hamalya Pamilya, Saludaris, Katige, Nabor Mugar, Rojo, Trinidad, kag Clarito, upod sa imo. Toto Dundi Blanca, Bigota Dundi Blanca, Gamonitor Man, Mary Joy Camero, good evening. Series Chavoso, Action Radio, Bacolod, okay. Vanessa M. Mayo, pagrit landa sa sister ko si Mrs. Alvarez of Barangay Tangub, o kabarangay ko. And to my friend Noel Amar of Niagara Falls, Canada, God bless, from Minnesota. Unit Horta de la Peña Barbecue, Aksamarlon upon sa imo sini, liwat program, Lola Turing, naga-enjoy gid sa imo sini. Maraming salamat. Unit Horta de la Peña. Sa pamilya de la Peña, sa barangay Inclaro, sa pamilya Quezon, sa Hacienda Santa Teresa, Pocatod, Binalbagan, nagupon sa imo sini nga program. Okay. Advance happy birthday kunos kay Tita Ebony, Aksamarlon, mayong gabi. Lola Turing, salamat. Melchorita Ferrer, okay. Joylyn Siason Maalat Silvi, good evening. Guillermo Clarito Hambalya, congrats sa inyo nga tanan. Hambal man ni Alex, congrats sa Sumalon, Aksyon Jan Diaz, tungkol sa inyo. Tungkol man sa inyo man nga mga nagabaritor pimay sa live stream. Annabel Garcia, Aksyon Marlon Monitor from Barangay Tangub. O, kadamo sa mga taga Barangay Tangub. Okay. Elizabeth Malakagamala, Araman. Okay. Sa Marlon, sayang wala ta motorcade sa subong tuig. Tani, may bulang-bulang na lang. May motorcade. Okay. Bobby Munoz. Rosalio de los Reyes. Good evening, Mar. Watching live. Lovely John Anay Sally, Mimi Sheila from Purok, San Roque, Hadamana. Thanks, God. Kativer Araman. Vivian Pondales Gumban. Mayong gabi. Cory Vedaha, mayong gabi from Kuwait. Habal di Judith Horta, Isabalon, Baliog Tamya, Family Caballero, sang Pahilang Kahiligaran. Ann Belia. To listeners, keep safe. God bless. Habal ni Ann Belia. Si Hian Batislaon, Gerbedal, Patamya Family Hison, sang Hadaban na Bakalusri. Araman si Taro de Toros. Okay. Pagrit gali. Migo Rone Kalasingen. Okay. RJ Robert Lamims, good evening, Pagrit Lamis Family sa Sagay. Okay, Lamis Family sa Sagay City. Thank you. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Pabalik sa Aksyon at Patrolas, Jess 36, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa siring bahin ni Balaon tabi ang detalye sang mga balita nga natipon ni Aksyon Roger Gotib. Adara sa bayan Northern Negros, partikularmente sa bahin sang Cadiz City. Naka-standby man sa piyakalinya sa Aksyon Stephen Presquito, no? Kay Thom Ayan Ferrer nagapa-shout out siya sa ato sa live stream. Ang COVID-19 active cases sa Pilipinas maka-aksyon 57,736. Highest ini sa mga 2021. Yang ambal naman mga kaaksyon ni vaccine Sir Carlito Galvez. Ang pungsod Pilipinas nagasalig. Nga ang COVID-19 sa aton, problema sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas ay mo aksyonahan ato ba kung nga tuig matapos? 2022. Intabogin nila sa eleksyon. Ang general vaccination sa Abril kag sa Mayo. Kung hindi na pagpalabuta pa tuig 2022, tama na, kaapoy na tanan. Ari na sa aksyon na Roger Gotev live report gikan sa mga Northern Negros. Aksyon Roger, standby. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, mayroon kami sa report, please Kevin. Yes, Action Marlon sa mga balita diri sa may syudad sa Cadiz. Action Marlon, isa ka shooting incident katong tinarikdan diri Action Marlon nga Domingo na tamo, pero kay nagip-record bagod nga ang ini nga biktima ang karon confined sa may siyang hospital sa may syudad sang Talisay. Alas 8:40 na tamo ang mga insidente. Kasano pa sa report nga ang ining shooting incident na tabo sa Hacienda Buena Esperanza sa Barangay Luna, syudad.
Aksyon Roger, balikan ta sa aksyon Roger Guteb sa isa ring report na may shooting incident man sa Cadiz City. Domingo na tabo porti subong la mga adlaw gin pa record sa bahin sang Cadiz PNP. Aksyon na Roger, balik si mo. Yes, sumarot ang biktima na rin kilala kay Eric Campilian Concepcion, 25 anyos, Gidal Soltero, kaysa kay estudyante ini, kag-residente man sa Sindabuhay na Esperanza, Barangay Luna. Suro sa report nga inom-inom ini, upod man ang sini nga mga paryente o mga relatives sini, kaya pagkatapos nga may ara nga daw wala nga mga personal nga mga ginapag-istorehan. So sa report ang biktima gidigar nga gitiro sa isa ka ginkilala kay Jansen Leonoras. Upod man ini si Archie Leonoras kag Ernesto Leonoras, tatlo talaga mga suspect nga mo ang aligar gin pa-record mismo na mo ang nag-alutang sini kanigo ini siya sa iya sini nga may tagkugo bla. So ang mga sini nga ginaligari mga respondent na mga suspect na palayo palagyo ganyan so wala na direksyon samtang ang biktima naman ang giningagaw hindi nga madulong sa ospital. Pero tiyan mo na, pagkatapos gindala, ini sabayin sa Cadiz City Emergency Clinic, pero transfer naman dira sa hospital, sa may provincial hospital sa siyudad sa Silay. So, gina-imbestigahan pa sa makatapos sa kapulisan na gininga kaso, sunod sa report, wala naman mapuruhan, Action Marlon, ang ini nga biktima. Samtang nagpa-record naman sa taratapan sa kapulisan ang hindi mo lang ginresponderan so sa tinarikdan nga Lunes sa kagahon, kapon sa kagahon ay Police Lieutenant Junior Rodas nga sariin ang report nga matapos sila balik ini sila matapos sila responde sa Barangay Luna ang tuwataran ka mga persona nga musantay ini si Ramel Villas alias Indaerkis kag ini si Tommy Husayan nga nagpara sa kay Lieutenant Rodas pagkatapos daw hindi mayo ang ilas ni Pagiho. That's why nga sige na-restart ini sila tungkol kay una bes Scorpio man. Pero ang iyatugin responderan sa Barangay Luna ang aligar nga mayara nga nagpangabuhi siyang dinamita dito. Pero sa report patusayag ni Lieutenant Rodas nga ang nagpangabuhi Action Marlon dito sa ginaligar dinamita, nakita dito ang duwa ka mga botilya nga may pabilo nga papel kag may urod nga gasolina. So na-recover actually ini sang kapulisan kay Subugman sang Barangay Kapitan si Kapitan GC Olvido sa balay sang complainant kag ang complainant na record naman ginkilala ini sa kay Magdalena Leonora si Villalobos 58 anyos sigidad kag residente sang Sindabuhay na Esperanza Barangay Luna kay daw konektado ini sa kaso nga paglutang sa pagpalutang sa umanang lugar. Diba na suspect sila si Ernesto Capilan Jr. Concepcion 32 anyos nga mo man ang biktima sa pagpalutang. So, ginaimbestigaran man nila sa kapulisan ng Marlon kay nakita agad man dito sa balay sining complainant nga may ara nga ginabuhi nga botilya. So, ginabulubanta ini isang kapulisan sa ilang investigasyon nga posible may ara nga rest back bala pagkatapos sa natabo ang among insidente sa panglutang. That is why nga ginabuhian sila sining botilya nga may pabilo pero wala man makalupok kag wala man mo sa aga botilya kag wala man nag-explode din ang unod nga gasolina Action Marlon. So gina-imbestigahan pa ini sa kapulisan ang ini nga kaso dira sa Sindabuhay na Esperanza, Barangay Burgos sa siyudad.
sang Kadisa. Wala yung report na mga Action Marlon, direkta diri sa ato ng taga, sa ato ng sining IUR, pinaka mga area diri magsultang huay, maglimagsul ato sa Yapon. Subog ka gabi, panahin man ang police visibility sa aton ka pulisan, ka random checkpoint, yung pagpigayon na sa siniman nga gabi, specialmente sa siyudad San Sagay, sa pagpapuro ni Police Major Albert C. Report ikan diri sa Norte Camarines Provincia sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. It is Aksyon, Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Last Jazz 45, siluan tayong sigida ang report naman ni Aksyon Stephen Presquito. Aksyon Steph, standby. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Stephen, sa detalye ang report please kabin. Yes, Action Marlon, sabihin diri sa siyudad sa San Carlos sa aton COVID-19 update karon. May ara karon nga bag-o naman no nga nagtuhaw ini ang 13 actually 15 ini ka mga nagpositibo sa aton na COVID-19 ang sa karon nga adlaw nagnubo ini sa 13 na lamang no kay kahapon ara ini sa 15 pang karon nga adlaw nagnubo ini sa 13 na lamang. So amo naman ini karon ang isa sa ginabantayan sa aton nga Emergency Operation Center dito sa aton na siyudad sa San Carlos tungod sa sining bag-o na naman nga kaso kaya for past month nga nag-zero no nga nag-back to zero na nga wala na sa mga cases pa apang karon may nagtuhaw naman so ini naman karon ang medyo ginabantayan sa aton sa frontliners natin labi na aton sa Emergency Operation Center ganing ang siyudad sa San Carlos. So far ginakuha naman no ang ining aton nga mga checkpoints nga ginbutang sa mga boundaries diri sa oriental nga bahin kag dito man sa Kanlaon nga padulong ini sa barangay Kudkod ing barangay Quezon nga mga boundaries ang Kanlaon City Negros Oriental kag ang diri man sa may barangay Bulwangan boundaries ang Bali Hermoso Negros Oriental. So may ni karon na action na Marlon nga sabihin ang siyudad sa San Carlos dayon sa gihapon no sa pag implementar nga strikto ang paggamit isang face mask kag face shield. Kagamo ini karon sa gihapon sa mga establishment pero may ara na sang medyo halog-halog na gamay ikumpara pa sa mga nagligid ng mga bidulan kasi din sa ato na MA modified GCQ na Action Marlon nga sabihin ang mga establishment so far karon hinay-hinay na no nga wala na lang pwede na magsulod nga nagka-face mask ka pero may kaptiban nga mga establishments nga kung wala ka sang face shield o kung face mask hindi ka pwede makasulod. So may ni karon nga may ara na kag mga restaurants so hinay-hinay na ang pag-open sini kag ang isa sa amenities man nga ari diri sa siyudad San Carlos sa ining People's Park nga sa din ari ining mga pool, swimming pools no kag mga iban pagid nga mga amenities so pwede na no na open ini so ato nakitaan nga sa mga nagligid nga adlaw sa pagbukas ini damo gid ang nagpaligo damo ang nag-spend sa ilang weekend kag binakon may patahon karon damo gid ang nagpa-schedule kag apang limitado lamang ang pwede makasulod sa mga park nga sa diin na may ari ining swimming pool kag ining mga iban pagid nga mga amenities dira nga pwede ka mo maka pa-reserve sa mga birthday occasions o iban pagid no. So may namang ang medyo ang subong sa nga aton nga siyudad San Carlos ilabi na sini sa aton sa COVID-19 sa karon. Kani nag-report talin diri sa siyudad sa San Carlos una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report! Sa kaining Jody Kalubihan Arostike, good evening watching from Barangay Bata. Good evening man dara sa Harandon Porok Lampirong. Pagkanta nga to sa deng patrol. Ang detalye sang balita na aksyon na John Diaz angot sa panibagod naman nga illegal drug buy-bust operations. Buy-bust operation naman naging patigayon ng atos rin ang mga kapulisan dara sa area sang police station na number 7. Sino man nagkaladakpan, pila ang mga na-recover. Action Night Patrol Field Reports! Sa report ni Action John Diaz. Ason John sa balik report, please Kevin.
Isa action mark high value individual kung HBI ang nadakpan sa magatapo sa police station number 7 sa naging kasang bypass operation sa naging mga gabi sa area 3 mismo sang Puro Cabugwason, Barangay Mansiling, Syudad sang Bacolod. Ang naaresto nila ang ginkilalaki Rinaldo Gracilia, 45 anyos, residente sang Block 30, Lot 5, Puro Cabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Na-recover rin sa pagginakop sining ni Gracilia Action Mark ang bisa kadako kag tatlo ka mapalabang asosay sang ginasuspetsyon Cebu. Iniman ang ginubluban panagabug-at sang 7 ka gramos kag may estimated market value nga nagadangat sa 47,600 pesos. According to Police Lieutenant Michael Tuburan, ang officer in charge ng police station number 7, isa ginakabig bilang high value individual bangod nga may ara na sang intelligence report nga ginpapanaog ang mga otoridad batok sa iya. Iniabig si Gracilia nga ginkilalaki alias Tiboy ang naga-engage o kung nagawaliga sa illegal nga droga dira sila parokyano. Kag may mga information man nga hindi lamang dira sa area, bisan pang iban mga kaaksyon nga mga residente sa nakalain-laing lugar ang nagakadto dira no sa iya nga bahin kag aw man ni ang nagasuyop action mark sang illegal na droga sa lugar. Karon gina-check pa rin nila kung diin sininiya ginakuha ang mga plastic sachet sang ginasuspetsyon sa bunga ginmadugyan ni Gracilia dala mismo sa area sang barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, Action Marlon. Samtang ang katapo naman sang Criminal Investigation and Detection Group ang nagkasasang isa ka pagserbe sang warrant of arrest batok sa most wanted person sang Syudad sang Bacolod. Gindakop sang katapos sa CIDG ang number 12 nga most wanted person sang BCPO paagi Sergey Patigayon nga oplan pagtutugis operation. Ining 42 anyos nga suspect ang wala giningadlan action mark bangod ang kaso sini paghimulos kaya ang ginimuslan niya sa iya mismo nga kaugalingon nga bata. Ini siya ang gindakop sa bahin sa Purok Maninihon, Barangay Tangob, Syudad sang Bacolod, matapos sa ginserbi ang warrant of arrest kag ginpapanaog batok sa iya nga ininapetsa ang warrant of arrest Oktubre 2020, no? Ang kaso niya rape matapos ni action mga ginimuslan ang iya kaugalingon nga anak kag nagbusong ini action mabangod sa yaman mismo nga paghimulos. Ining persona ang karon detinado sa custodial facility sa nga police station number 8 para sa nagakaigo nga disposisyon. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action. John Diaz, una sa Sekretary sa Action sa Bacolod Action na radyo. Action, Night Patrol, Salamat sa report ni Action John Diaz sa patrol. Action hence may last bus pa kita no nga commercials. Okay na? Okay di sige. Kay Christy Arevalo, good evening. Action Marlon, parok-urok lang kami sa gym sa Valladolid. Tamyaw ko happy birthday. Kaya TC Galon Alabi, salamat kid. Juliet Sierra, panamyaw lang da. Okay. Juliet Sierra, panamyaw lang da kay Sheni Faith. Kag Jessica Disinal, panamyaw lang da kay ako sang happy birthday. Okay. Juliet Sierra Ambalia. Okay. Noel Amar, good evening, Sir Marlon. Salamat kay Noel Amar. Pabasan talaga ka-action na sa Action Reports After Edition. Ining balita angod sa pagbalik na bilang barangay kapitan ang mga sadtugin papanaugan sa suspension order bla. Labangon man sang gina-aligar ma-anomalia, irregularities sa implementasyon sa unang trans sa social amelioration program o kung SAP. Kundi ang kabagusan nga mga barangay kapitan, punong barangay sa Pilipinas, agin papanaugan sa suspension maka-aksyon, 89 tanan mo na amo nisla. Sa 89 anom ang ari dari sa Negros Occidental kag Syudad sa Bacolod. Sa Bacolod, 3 mga kaaksyon. At ang 6 ka bulan nga suspension nila magatapos na sa buong adlaw. O ti buwas mabalik na ni sila. Ti tuwa mas tuig.
Kadali lang gali sang tunga tuig subong no sa anom ka bulan no. Labi ningid nga ti ari kita subong sa COVID-19 na pandemic. Ang kalabanan nga mga tao ang ginahulat nila ang oras sa adlaw lang. Di ka nasig ho. Tapos na buwas mabalik na ni ang tatlong ari diri sa Bacolod mga kaaksyon nga punong barangay Evelyn Taasan sa barangay 11, Nole Villarosa sang barangay Tagob. Ang si Kim Peramo sa barangay 19, taran sa Bacolod City. Yang iban to mga kaaksyon sa iban nga lugar sa Negros Occidental. Sa Negros Occidental, ang papanaugan sa suspension nga tinaban-laban, buwas makabalik man ni sila. Ti Zardo Tihada sa barangay Tuoy, Himamaylan City. Romeo Sultan sa barangay Salamangka, Banwa Santo Buso. Kagaruel Sabikil sa barangay Kabungahan sa Banwa naman sa Calatrava. Ini sila sa Negros Occidental. Ibalaon tayo mag-aksyon kung ano ang mga senaryo kapag balik pangalagad sang sining mga kapitan agin papanaugan sang suspension order sang tunga stuwi kung anom gid kabulan. Kaya automatic ang first kagawad amo ang temporaryo nga nagbulo sa ila. Ibalik naman ang first kagawad bilang barangay kagawad. Ang balantayan sa Nasalinta na Daris Bacolod among barangay Tangob kag ang barangay 19. Kaya barangay 19 na report ni Akson Jan Diaz walang madugay. Ang OIC kuno di luyag manaog. Di luyag mag balik bilang kagawad. Luyag ya magkapitan dala. Di laban-laban na mga Akson, di sila magkaalyado. Sanggay suspendo nga si Kapitan Kim Peramo. Alas 10:56, Aksyon Radio Philippine Standard Time, John Rose Roll Gav. Asomar dari Senegaran, mabugdaw ang tiyempo kay gaulan to sa Senegaran ho. Ambal ni Noel Amar, Sir Marlon Tamiao ko ang friend ko nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, America. Sharing and likes dan Sir Marlon hambal ni Noel Amar. Alas 10:56. Paagi sa rin nga palatuntunan kung paagi sa rin nga ambahanon, Action Patrol, magatakop naman temporaryo ini magabalik buwas. Opo naman. Sa regulang anchorman Action Eric Magbanwa, salamat sa tarang-tarang nga mga nagupod sa aton sa mga Action Unit Reporters, News Center Daton Action and Defensor, sa Patrol Action Jan Diaz with Action Tahom, Action Roger Gotob, Action Stephen Persquito. There is a technical control Action Henry Spulgar with Action Elway Dutelius. Ako naman, Action na Marlon Hinuvoya nagabilin sang good evening, sleep tight, sweet dreams, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. And he's waiting for you. Soon your heart will believe. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,